Balaligyan sa itlog sa banwasang Pototan, Ginkawataan. Masobra 120,000 pesos nga kwarta sa bag sang tagiyan na taban. Si John Sala nakatutok. Daw hindi sa gihapon makapati ang tag-iya sa balaligyan sa itlog sa Old Market sa banwasang Pototan, Iloilo nga nasa lisihan ni kahapon sang aga. Nagalalain si Nanay Norma sang nahibaluan niya ginkuha na gali sang nagpakuno-kuno customer ang iya bag nga may unod nga 122,000 pesos. Suno sa biktima nagbakal sang 8 ka tray sang itlog ang sospek. Sang ginasikaso na nilang ginbakal sini, kasubong nga ginadistract sini ang biktima kag ang iya staff tubtob nga nadulang ila atensyon sa iya bag. Ay, kung maaso ba si kinulakwit ng galitong bag ko. Sa orihe, naghambal ko na ma'am, ay galit kwarta, nag-order itlog. Pero nakita ko, gamot o katsaw. Magluwas sa kwarta, may sulod pagid yung mga dokumento kag mga ID ang bag. Suno sa biktima labing una nga tion nga nagbakal sa ilang sospek. Wala sang CCTV camera sa lugar gani mabudlay para sa ilang nga matubod ang sospek. Pag tabo sa incident, nasasubong nga ga-follow up kami. Pero may nakuha na kami nga plate number for verification na lang din natin kung sino yung tagiyan eh. Samtang may person of interest naman ang Oton Police sa lalaki nga nagpang-hold up sa bugasan sa Barangay Poblasyon South Oton sang Sabado sang hapon. Ang aton person of interest, ni siya, engagement ini siya sa mga illegal gambling activities kag daw na bala sa utang, nalubong sa utang. Kag upon verification, wala na to siya sa iyang ginatiniran. Ginmando na sa Iloilo Police Provincial Office sa mga Chief of Police sa banwasang Pototan kag Uton nga mas padasigon pang investigasyon agud masulbar ang mga kaso. Ang kapulisan sa iban pagid yung mga kabanwahanan ginapa-alerto man. Ang aton sini nga mga natungdan nga mga police units, no? Sa bilog sini nga probinsya sang Iloilo, ginapasangkad na ang aton sini nga police visibility, amo man ang aton sini nga mga monitoring. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.